Nagpakilala nga anay kabahin sang isa ka drug cartel sa Northern Negros, ginsaysay ang operasyon kuno sang droga sa probinsya sang Negros Occidental. Mga politiko kag dalag ko ang pangalan sa Negros, iya ginhingadlan. Yaring balita ang aton gintutukan. Gindetalye ni Anay Kapitan Alfredo Juliesa sang barangay Bantayanon, Calatrava ang operasyon sang ginasuspetsuhan drug cartel sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Iya panaysayon, inianay kabahin sang admin drug cartel nga nag-operate sa Northern Negros. Kilos, kaya ang bilog sang halin sa Bacolod, pakanto sa Inubaan, Dumaguete, drak na nagakuha ang supply sa San Carlos. Calatrava San Carlos. Tuno sa iya, ginabulubanta ang ara sa 50 kilos nga shabu ang gasulod sa San Carlos City Port kada bulan, kag ginabiyahe padulong sa San Isidro, Banwa sang Calatrava. Dili na kuno gina-pick up ang ila supply sa mga drug operators sa Negros. Isa man kuno ka shabu laboratory ang ara sa baybayon. Iban nga kwarta sa droga, ginagasto nila sa ila sa politika. Dra nila ginakuha tanan ang kwarta sa droga. Dugang sini, ang grupo ang ara sa likod sa kamatayon sang iya utod matapos sila tuyo nga ginpapatay. Suno kay Juliesa, ginaligar sini nga suportado sang grupo ang New People's Army, lakip ng pila ka mga opisyal sang gobyerno. May mga ginhingadlan nga dalag ko nga pangalan sa politika sa Negros si Juliesa, kag badayon pang ginakumpirma sang One Western Visayas sa Philippine Drug Enforcement Agency.